tuna ni Brother Don? Lord, God, so good. Oo. Dali lang. Si Kwan. Nalakat ni si Naomi. Wala battery, bro. Wala, bro, hindi ako kabalo. Paano ni bro? Ate lang kit, bro. Ate lang kit. Oo. Sige, maing aga, kag mag-ayong aga gid sa Mayong inyo aga tanan. sa inyo Pangpakatabihan tanan. ng Ginoo. Hambala ang tupad mo kanami kay Ari ka subong. Hambala tupad mo. Wow, kanami gid ka kanami isang adlaw. Kanami isang adlaw kag ka hindi man gid mainit, hindi man gid maulan, gid may kasanag, no? So kanami gid, this is the ideal pinakanami gid nga tiyempo para sa pagsimba pag amuma sa Ginoo. Gani maghanda kita, pwede ta katindog. Sa Hebreo na hambal diri, gani maghalad kita permi sa mga pagdayaw sa Dios paagi kay Jesus. Iniamo ang mga halad nga naghalin sa aton bibig kag nagakilala kung sino siya. Amay namon sa langit, salamat Ginoo sa sininga adlaw. Ini nga oportunidad sa pagdayaw naman liwat sa imo, sa paghatag sa amon pagsimba kag pag-amuma, Lord, kay ikaw ang amon Dios, amon manluluwas, amon Ginoo. So subo-sulo siya subong adlaw, buligi kami sa pag-worship sa imo. In the name of Jesus we pray. Amen. Amen. Amen and amen. Palakpakan ta ang Ginoo, mga utol. Adlaw ini sa pagdayaw sa Ginoo. Amen. Kagkadamo kita sa rason nga adayawon nato ng Ginoo. Kung kaisa nagareklamo kita no sa kabuhi, pero mas madamo ang rason na magdayaw kita sa Ginoo. Sige, magadayaw kita. O Diyos, nagpasalamat gid kami kay gintuga mo kami para dayawon ka, para himayaon ka, para padunggan ka. Ginoo, nagpasalamat gid kami kay malapit ka gid sa amon, malapit ka sa mga katawhan na naghahatag sa imong pagdayaw, nagpahimaya. Gani Lord, ginabantala ginamon ang imo nga makatilingala ng mga binuhatan sa amon kabuhi. Nagpagadayong
ba sa kabuhi? Sino nagbulig sa imo? Iba ang Ginoo. Hallelujah! Hallelujah! Masitunggan na ang Ginoo sa iya mga gibuhat sa atong kamay. Hallelujah! Sa natumba ko, ibuligan mo, gingaan puso, ginpatindog mo. Nagsasubong, ari ako, nagadumdum sa katuto mo. Dumdum mo na ito ng katuto. Magpapasalamat ako sa mga ginpabuhat mo, sa guma mo ako kakalipay. Magpapasalamat ako sa mga ginpabuhat mo, sa guma mo ako kakalipay. Kakalipay ka pala sa buong utot. Hallelujah! I-express nila sa Ginoo. Salamat, Ginoo! Magapalakpak kita, magakanta, magasaon, Salamat magahinugyaw. sa iyo, Lord God. Sa natumba ako, Hallelujah! sa natumba ako, inulikan mo, gingaan puso, ginpatindog mo. Nagsasubong, ari ako, nagadumdum sa katuto mo. Magpapasalamat kita. Magpapasalamat ako sa mga ginpabuhat mo, sa gumba mo ako kakalipay. Magpapasalamat ako sa mga ginpabuhat mo, sa gumba mo ako kakalipay. Hallelujah! Nagkakalipay kita sa gumba sa Ginoo. Yes, Kaya ang gumba sa Ginoo solid, Hallelujah! nagapadayon, Yes, kag sa pagwala sing katapusan. Hallelujah! Salamat kay Ginoo. Ginoo, dako kita nga amon pagpasalamat. Kayang kasuguan hindi makakuha sang gahom sang sala sa aton kabuhi. Amen. Tungod kay maluya ang aton tawhanon nga kinaugali. Pero ang Dios amo ang nagkuha sang gahom sang sala. Hallelujah! Sa kabuhi sang tawo, ginpadala niya ang iya nga anak diri sa kalibutan nga mangintawo. Kay sa iya pagkatawo, ginlaglag sang Dios ang gahom sang sala. Yeah! Thank you, gid Ginoo. Kagari gid kami sa buong nagatindog kag nagapalapit sa imo Ginoo. Nga ginadayaw gid namon ang imo nga balaan, matarong, matuto, manluluwas, maayo, kag amigo sa amon kabuhi. Hallelujah! Thank you, gid Ginoo. Salamat. Hallelujah! Kapalapit ako sa imo, ginadumdum ang kaayo mo. Nagahulat ako sa imo, nga manghigot sa kabuhi ko. Balaan, matarong, matutong sa tanan nga tion. Manluluwas, maayo, amigo sa kabuhi ko. Dalayawon ka, o akong Diyos. Dalayawon ka, o akong Diyos. Dalayawon ka, o akong Diyos. Kristo. Dayawon ta ang Diyos tungod sa iya mga binuhatan. Hallelujah! Kag kunsin mo siya. Hallelujah! Yes, Lord! Kapalapit. Hallelujah! Kapalapit ako sa imo, ginadumdum ang kaayo mo. Nagahulat ako sa imo, nga manghigot sa kabuhi ko. Balaan, matarong, matutong sa tanan nga tion. Manluluwas,
presensya mo lang gid ang kinahanglan namon Ginoo. Nagapresensya mo lang gid Ginoo ang ginahandom namon. Nagapasalamat gid kami Lord. Nagapasalamat gid kami Ginoo. Sa imo nga pagpakamaayo Ginoo. Bisan hindi magpamunga ang kahoy nga higera. O kung ang uvas nga kahoy, kung ang hindi nga ulibo, kagbisan hindi magpatubas ang duta, kagbisan magkalamatay ang mga kasapatan sa turel, magkakalipay gihapon ako Ginoo, tungod ikaw ang Dios nga makagagamo, ikaw ang Dios nga gamhanan, ikaw ang Dios nga nagapanag-iya sa tagsa-tagsa namon kakabuhi. Kani Lord, samtang ginadayaw namon ang amon mga kamot, ang amon mga mata nagatulok sa langit, kat nagadayaw sa imo. Ikaw lang gid Lord ang amon kusog, ang amon nga kabakod halingkid sa imo. At sa pagpamalandong namon Lord sa imo nga kaayo, sa imo nga katutong sa amon kabuhi, sobra-sobra gid Ginoo ang ipaubra mo sa amon kabuhi. Hindi gid namon matungkad ang imo nga kaayo. Tuman kagid kaayo Ginoo. Bisan sa pagkanta ni namon, subong ikaw nagapatikab sa amon baba. Ikaw nagapasaot sa amon, ikaw nagapabayaw sa amon mga kamot, ikaw nagapagiyo sa amon mga tiil. Nagapakita lang gid Ginoo nga wala gid kami nga iban may ginasaligan. Nagbuay gid kami iban. Nga kadtuan ikaw lang gid. Kaya nagapasalamat gid kami Lord, bisan sa mga times na naging maluya kami. Ikaw lang gid Lord ang nagatatap kag nagasapupo sa amin. Kani Lord padayon gid kami nga magapasalamat sa iyo. Salamat Ginoo. Oh, hallelujah.
dugo mo. Ang kaayo ipakita mo, ikanta ang Diyos na ayo. Tuman ka maayo, ang Diyos maayo, maayo sa ako. Walaging makatulong sa Ginoo. Walaging makatupong sa imo, walaging makatupong sa imo. Halangdon, dalayawon, walaging makatupong sa imo, walaging makatupong sa imo. Halangdon, dalayawon, Walaging makatulong. walaging makatupong sa imo, walaging makatupong sa imo. Halangdon, dalayawon, Walaging. walaging makatupong sa imo, walaging makatupong sa imo. Halangdon, dalayawon. Paglaong kabutlak na Alaw, wala nang daan magungatan na. Hallelujah. Magkatulong ako kay Kristo. bato panaming Ginoo ko, ikanta ang Diyos maayo. tuman ka Maayo ang Diyos maayo, maayo sa ako. Walaging makatulong. Walaging makatupong sa imo, walaging makatupong sa imo. Halangdon, dalayawon, walaging makatupong sa imo, walaging makatupong sa imo. Halangdon, dalayawon, Walaging makatulong sa Ginoo. walaging makatupong sa imo, walaging makatupong sa imo. Halangdon, dalayawon, Mabala siya walaging. walaging makatupong sa imo, walaging makatupong sa imo. Halangdon, dalayawon, Ang Diyos. ang Diyos maayo. Tuman ka maayo, ang Diyos maayo, maayo sa ako. Ang Diyos maayo, tuman ka maayo. Ang Diyos maayo, maayo sa ako. Hallelujah. Hallelujah! Tuman gid kaayo sa aton Dios, wala siya sang katupong. Halangdon. Kag dapat gid tahuron. Amo ang aton Dios sa bilog nga universe. Amen, amen, amen. Lakpakan ta Ginoo. Hallelujah. Sige, maglingkod kita.
Bayang galiwat sa inyo tanan, maaari kamo sa His Life Ministries, 10 a.m. Hiligaynon Sunday Worship Experience. No, dili lang sa aton lugar sa Santa Clara, Lote Nacional. So salamat kay Argid kamo diri subong physically, no? Ginaabi-abi man namon na naga-join sa aton, nagaupod sa aton, pinaagi sa aton nga social media sa Facebook His Life Ministries page, no? Salamat gid sa pag-join sa amon. Kabalo kamo, dapat naton i-subscribe, i-like, i-share, i-comment sa aton nga Facebook nga page para damo pagid ang makabati kag makabalo sang maayong balita sang aton Ginoo. Kag ilabi man naman sa aton nga sa YouTube channel sang aton nga His Life Ministries, no? Ginawa welcome ko man kamo tanan. Ara nagapamati sa aton, nagatanaw sa YouTube channel sang His Life Ministry. Salamat sa pag-upod sa amon tanan. Okay, so this is the 13 sang Nobyembre, ikaduha nga Domingo sang tuig 2022. Kag madali na lang matapos ang tuig, kadasig lang mga utod, no? Kadasig lain naman 2023 naman next year. So kadasig sang panahon. Okay, bago kita mag-continue, magpadayon, may mag-share sa aton, you know, sa aton isa ka sister in Christ, no? Ma-share siya para ma-bless kita, ma-inspire kita, makahibalo kita paano gad magpasalamat sa Ginoo. Kaya ang topic naton subong is about pagpasalamat, no? Kag ang subtopic ta is magpasalamat sa likod sang kabudlayan, no? Thankfulness or being thankful in spite of difficulty. Okay? So, i-share natin niya i-welcome natin, Sister Cheryl Hinolan. Maayong aga sa tanan. Ako si Cheryl Hinolan, under sa leadership ni Gigi Jusana. Kagara man ko sa gagga-serbisyo man ko sa Ginoo paagi sa His Lambs Ministry. So kanami no, it's another year sa aton to celebrate mag-Thanksgiving sa Ginoo. Pero i-share ko sa inyo kung paano ako nagpasalamat, paano ko gin-involve ang self ko sa Thanksgiving sang last 2021, no? Na kung paano ko nagpasalamat sa Ginoo, kung paano, how the Lord provide bala everything sa akon despite sang pandemya sang last year. Kag despite man sang irregular na obra, kag despite man sang ako na ginabatsyag na which is rheumatoid arthritis. Ang ginahimo ko nagpangamuyo nang gid ko sa Ginoo. Kasi hindi ko wala imposible sa Ginoo. Nagpangamuyo ko, Ginoo, you will provide, Lord, para sa akon, kay gusto ko mag-involve na makahatag sa imo. No? So, kanami lang gid sa iya, kay, ang katutom sang Ginoo, ara gid. The Lord provide works for me, mga part-time jobs. No? May ara na, she process to amuni, she bantay ang amuni. Sagsagi ka part-time job, ang ginahatag sa akon, masupot ko gid ya. Until na nalabot ko ang amount na pangamuyo ko sa Ginoo. Kaya amo na hambal ko, Lord, wala gid imposible sa mo. Hindi ang akon ginabatsyag ang makahinder na magserbisyo na magpadayon sa imo. Subot silingon mga utod, kung kita may ara gid ya permi magpasalimaton na tagipusoon, maayo man akon hindi maayo ang sitwasyon, i-habit lang gibala magpasalamat. Kag Monday mabalaan nyo lang na makita nyo lang sa kagulingon nyo kung paano ginakambyo sang Ginoo ang kaugulingon nyo. More than sang inyo na ginapaminsar. So amo na siya. So nagakalipag ko sa Ginoo, sa ginaubraya sa akon sa adlaw-adlaw. So hindi kita magkalipat na ang Ginoo lang gid ang aton na masaligan sa adlaw-adlaw. Amo na ganing mahambal ko kanami isang kanta kagina ang Ginoo matutom gidya sa aton. Kag ang promesa yagid ha wala gid yaga ka wala ga kapaslaw always ara gina. So madamo gid ka salamat and God bless us all.
Madamo gid nga salamat Sister Cheryl sa sina nga inspiring ang pag-share nimo no. Kay ang topic naton pagpasalamat sa likod sang kabudlayan sa kinabuhi. Kabulo ka mo magautod ang kabuhi ta diri sa kalibutan, hindi gid ya mahasada madali, hindi manami all the time. May aragid kita nga maagyan sa mga kabudlayan, no, difficulties sa aton kinabuhi. Amo pa ang aton topic subong is about matun-an naton maski ang ginaagyan naton ang sitwasyon naton kabudlay. Pero makapasalamat kita gihapon. Kabalo ko bala kamo amo ning pinakamataas nga pagpasalamat. Kapo siya magpasalamat kung ara kaya sa kamungayaan. Kanami magpasalamat kung kana kang na feeling mo, situation mo ya, ara kaya wala ka problema, no? Ara tanan sa imo. Pero ang mabangkot dira makapasalamat ka paihan kung ara ka sa kabudlayan. Nan. So muna aton pagatun-an subong in preparation sa siningation sa season sang Thanksgiving. You know, sininga November, matun-an naton paano magpasalamat, and then sa December ipakita naton paano kita magpasalamat sa Ginoo. Okay. Sige, ginkuha naton ang aton nga verse no sa John, sa Juan chapter 11 verse 41. Hambal dire ang pagpasalamat kuno ni Ginoong Hesus, ang aton Ginoong Hesus paano siya magpasalamat. Hambal dire si Jesus nagpasalamat sa Dios kay nabatian siya. So ginkuha nila ang bato nga dako kag nagtangla ang Ginoo si Jesus sa langit kag naghambal, "Amay, salamat sa imo kay ginpamatian mo ako." Ano bala nga ang nagpangamuyo si Jesus ini? Ang background mga utod amo ni. Kabati makamo siguro sang storya ni Lazarus, no? Friend ini siya ni Jesus, no? Together sang iyang mga utod si Martha kag si Maria, si Mary. Magulutod din sila si Lazarus, si Mary kag si Martha. So one time napatay bala mga utod si Lazarus. Oo, napatay siya. Wala man ginhambal kung anong kinamatyan niya, pero napatay siya. Si Jesus malayo siya sa lugar. So inadlaw ang panglakaton. Naglakat pa to hambalan nila si Jesus nga si Lazarus patay na. Pero kabalo ko mga utod, anong hinimo ni Jesus? Wala siya nagdali-dali. Kitaya kung isa makabati nga, "Uy, yung masakit si amo to, tagumatayon si amo ni." Dali-dali ta dayon lakat. Para makakadto kita sa pasyente o sino man na. Si Jesus wala. Ano hinimo niya? Nagpahinay-hinay pa siya. 3 pa kaadlaw kag bag-o siya nakaabot. Ti mga utod sila sa Lazarus nalubong na. No, maglubong sila sang una dito sa Israel, ginabutang nila sa kuweba. No, sa kilid sang bukid may kuweba, kag ano lang sang bato nga dako, ginatabunan sang bato nga dako. So amo na hinimo nila kay Lazarus. Ginhamyang nila sa isa ka kuweba, kag gintabunan sang dako nga bato. Pag-abot ni Jesus, 3 na kadlaw. Kabalo na makamu wala sang imbalsamador sang una. Pagkapatay mo ya, after 1 day ka panigatiskog ka na, panimaho na iya dayon. So nanimaho na si Lazarus. Pero nga nagpahinay-hinay ang Ginoo, no? So ang muto hambal niya para pag-abot niya dito, nagatubang siya sa bato, ginpahigad ang bato, nagwa ang baho nga kalaway, no? Yung hambal ni Jesus, nagpasalamat siya sa Amay. Wala iya malingkag ang Ginoo ta. Maski patay na. Grabe, wala siya matayog. Nagpasalamat lang siya sa Ginoo sa Amay. Amo man sa aton mga utod. In all sitwasyon naton, sa tanan ng sitwasyon naton, maski pa na difficult, mabudlay nga sitwasyon, pagpasalamat. No? Kag, aring pinakanami, Amay, gapasalamat ako, kay ako nabatian mo. Karon i-qualify naton kung paano na nga magpangamuyo kita ang aton nga attitude nga nabatian na kita sang Ginoo. Amen? Kay kun magpangamuyo bala kita mga utod, ikaw mismo bala duda ka sa imong pangamuyo. Totoo na. May mga tion nga gapangamuyo ka, pero deep down inside sa imong tigipusoon,
ano naman, matuman, hindi. May doubt na? Paano nabiman? Paano ka nabima? Kaya ang Ginoo ka pamati sa imo. Inano man na siya man nga gaduda ni sa pangamuyo niya man. Tingin ko mismo, duga alaala, maghatag sa imo pangamuyo. Kay daw, wala ka salig sa imo pangamuyo. Kung wala ka salig sa pangamuyo mo, wala ka man salig sa Ginoo. Amen? Tod na? Realidad na siya. Amo pang tunan naton. Pagatunan naton. Una, pagpasalamat ho. Mga utod sa aton diya sa kalibutan niya, gapasalamat kapag hatag na. Hatagan ka bisang gift. That's the only thing, time nga magpasalamat ka. Paghatag sa imo sang regalo, be. Usang padya, I thank you. Tama? Wala ka gapasalamat nga, wala ka pagani matagaan, pasalamat ka na. No? Sa Ginoo ya, una pa siyang pasalamat, oh. Lord, amay salamat kay ginpamatian mo ako. Pero siyempre mga utod, kung birthday mo bala, hindi ka magpasalamat, sino masugata mo, salamat ha, sa birthday gift, wala ako matagaan. No, daw, hindi man, daw improper man, no? Sige lang. Sa Diyos lang niya, sa Ginoo lang ni, pasalamat ang maski, wala pa naton baton. Buti nga no, nagasalig ka sa iya. Okay? Sige, next. Okay. Gusto ko bala i-kwan sa inyo kung paano magpasalamat. Kaya mo na ginatunan natin mo, magpasalamat kita. Paano dapat kita magpasalamat? Kag ang pinakanaming illustration sa pagpasalamat, nakuha natin ini sa Lucas ni. No? Ginkuha natin sa Lucas, starting on verse 11. No? Ginayo ni Jesus ang napulo ka tao nga may balatian sa panit. Leprosy sa English. No? Leprosy, aro, diri sa aton. Okay? Kabati na kamo aro. Leprosy. No? Sakit ina sa panit, curable na ina siya subong. Kung mayara ka, kung may mabati ka mo tao mo ganito, hindi ka na makabati subong diri sang may tao nga may leprosy or aro. Kaya pwede na siya maayo. Pero sang tiempo yan ni Jesus ya, hindi niya mabudlay ni ayuhon. Kaya wala yung mga bulong sang una. So mo pang pulo sila katawo. Ari, basahon naton. Sang nagapanglakaton si Jesus pakadto sa Jerusalem, nag-agi siya sa dulunan sang Samaria kag Galilea. Okay? So sa dulunan, sa boundary sang Samaria. Kabulo mong Samaria, mga utod, ini isa ka lugar, isa ka town, nga mautuod, mga Hudiyo man sila. Pero half mestizo. Half Hudiyo, half lain nga nasyon o nationality. Ting tanaw sa ilay sa Hudiyo, yan nubo. Nubo tanaw kung ikaw ya tung ano ka ng mestizo, nubo tanaw sa imo. Laindriya sa aton niya sa Pilipinas, yung kung for example ikaw Pinay be, tao nakapangamana ka sang foreigner, bauti ang imo nga bata, blue eyes, baw ka nami tanaw nila sa imo. Sa iba niya nga nasyon lain. Sa Japan lain. Kung tunga-tunga ka, half Japanese ka be, half for example lain nga nationality, nubo tanaw nila. Half breed ka. Amo man sa mga Hudiyo, half-breed tanaw nila. So, lain ang pag-tanaw. Sige, padayon ta. Sa nagpasulod siya sa isa ka baryo, ginsugata siya sang napulo katawo nga may delikado nga balatian sa panit. Leprosy, no? Aro. Nagtindog lang sila sa uluunhan. Sang una, kung may aro ka, dapat gasinggit ka, gapanglakaton ka sa dalan, gahambal ka sa English, unclean or mahigko. Ano pa ang mga tao nagapahigad? Hindi magpalapit sa imo. Kay butsing ano, higko ka, magapanglaton ini mo. Ang aro, gapanglaton ina. So, amunin sila, sa napulo sila kabilog, nagsinggit lang sila, layo sila sa kay Jesus, nagsinggit sila sa iya, nga naghambal, Jesus, manunodlo, maluoy ka sa amon. Mula na singgit nila. Kay nakabati sila nga si Jesus, gapangayo. Gapangayo siya sa mga balatian. No, kag nagaayo gid. Amo pa nagsinggit sila kay nga gusto sila nga ayuhon man. Ayuhon sila sang Ginoo. Ikaw man bi may masakit ka. Paminsara lang sang time nga may masakit ka, na COVID ka or na ano ka na hospital ka, may dengue ka. No, ano pa, hilanat. Cholera, mga utod, may cholera subong outbreak ha. Careful kita sa ginainom naton nga tubig. Okay, may cholera outbreak diri sa Negros, sa Bacolod. So careful lang gid, hindi mag-inom sang tubig nga hindi mo mabalaan nga
malimpyo. Ano lang na, sideline lang kay para ma-aware lang kita. Pagkakita ni Jesus sa ila, nagsiling siya, kadto kamo sa mga pari kag magpatanaw sa ila. Mga utod pagsinggit sang isa nila sa kay Jesus nga manunudlo. Ayuha kami, kaluuyi kami. Si Jesus bala, based niya sa akon personal experience. Ka-compassionate gina sa iya. O kanami gid sa kay sa Ginoo nato. Na ako niya personal ko na mambal sa inyo niya. Hindi na experience, hindi niya second hand or third party nga ginhambal sa akon. Ang Ginoo once mangayo ka bulig nga sincero ka kag according gid sa iya will ang imo ginang pangamuyo. Ayuhon kaniya because compassion naga-ulikid naga-nurture kaniya ang Ginoo naton si Jesus muna siya si Jesus manami gid siya nga Dios nga saligan. So ano hambal niya? Kadto kamo sa mga pare kag magpatanaw sa ila. Grabe ang sabat, no? Grabe nga sabat sa Ginoo. Karon i-expound ko nga aamo ini ang sabat sang Ginoo nga pagpangayo nila bulig nga ayuhon sila, hambal lang sa Ginoo sa ila, kadto kamo sa mga pari. Kung ikaw, malibog ulo mo nga pakadtuon kami sa mga pari man. No, maduda ka. Pero karon i-explain ko kung nga amati kita. Sang nagalakat pa lang sila, naglimpyo na ang ila panit. Meaning to say, nadula ang manifestation bala sa mga aro ni mga utod. Ang imo ilong, imo mga edges, mga lunggan mo, bibig mo, nagakaupod ang mga fingertips, ano pa gahinay ginautod. Gakaupod. Dugay-dugay, wala ka na kamot. Wala ka na ilong, upod na, lunggan mo, upod. Kalain nga balatian ini. No? Kay ko bala. Gakautod, mga utod. Buhi ka pa, gakadunot ka na. Kalain. Pero sang nagapanglakaton sila, hambal sang Ginoo, lakat ka mo sa mga pare, ka magpatanaw sa ila, sang nagalakat pa lang sila, naayo sila. Pagkakita sang isa sa ila nga naayo na siya, nagbalik siya kay Jesus. Kag nga nagasinggit sang pagdayaw sa Dios. Isa lang ang nagbalik. Nagluhod siya kag nagpasalamat kay Jesus. Ato nga tawo sa Mariahanon. Butsi nga nun, atong hambal ko bala half-breed. Hindi siya full nga Jew. Hudiyo, hindi. Half-breed siya, mistiso. So siya lang gid ang nagbalik kag nagpasalamat. Hambal dayon. Dayon nagsiling si Jesus, hindi bala nga napulo ang nag-ayo? Di ina ang siyam. Namangkot siya si Jesus, ya. 18. Nga wala nagbalik ang iban, agon magpasalamat sa Dios, luwas sa sining tawo nga indi Hudyo. Kag nagsiling si Jesus sa iya, tindog. Tindog ka kang magpauli, ang imo pagtuo, nagluwas sa imo. Grabe, no? Naayo siya, nagbalik siya sa Diyos, nga nakita niya nag-ayo. Mga utol, nawala ng iyang leprosy. Ang isa pagid ka manifestation sang leprosy, hindi ka kabatyag. Nagakaupod na ang nerves mo, gaginakaon mo. So maski mapilas ka, wala na. Hindi ka kabatyag. Pero siya nakabatyag, nag-ayo siya. Tungod sina, kag-grateful gid sa iyang heart niya, nag-ayo ko. Nagbalik siya sa Diyos. Pulo sila kabilog. Pila ang nagbalik? Isa lang. Grabe, no? Ang tawo gali. Kung hindi mo pagpa-aware sang kaayo sang Ginoo, kabudlay magpasalamat. Kita bala diri subo nga rita diri every time bala nga sabton sang Ginoo ang inyo pangamuyo, nagapasalamat bala kita. Kabalo bala kita magtanaw sang maayo ng ayong ganini. Ulikid sang sabad. Maayong blang gratefulness sa Ilonggo. Kabubuton. Kabalo bala kita magtanaw sang maayong kabubuton. Amoy na ang pinaka-importante gid sa kabuhi ta. Grateful, hindi kita nga daw mapas sinalamaton, pasensya gid mga utod.
Kay ina, isa ka indication sang isa ka humble nga heart. Kag gina-acknowledge mo ang kaayos ang Ginoo sa imo kabuhi. Okay? Sige, padayon kita. Ano karon ang matun-an naton sa sininga passage sang scripture ining pulo ka tawo nga may aro? Sige, isa-isa ho naton para matun-an naton paano gid kita magpasalamat kabalo ka mga utod. November bala Thanksgiving season. Magpasalamat. Pero kung hindi ka kabalo mag-ulikid, magtanaw sa maayong kabubuton, mabudlay gid magpasalamat. Okay? So, number 1. Sige, are. God values the least. Wala ginayos ang Ginoo ang mga wala ginabutang ordo nabutang no wala nabutang sa Bible, sa scripture, sa pulong nga nag-ayo si Jesus ang isa ka mataas nga opisyal sa simbahan. Wala. Ka mo? Ginaayo siya? Wala, no? Ang ginaayo niya, mga Roman soldier. Ano pa to? Pero sa wala nga ginavalue sa aton Ginoo kung sino ang pinakaubos sa sosyedad. Ginatanaw yan na. Kayang maubos sa sosyedad, dapat mapainubuson man. Wala ka na gani sang status sa sosyedad, ikaw pang pinakamataas, do hindi na tama, no? So ginavalue ng Ginoo nga ang pinakamanubo sa aton nga sosyedad. Tapos ginatagaan niya dungog ang mga pigado, ang mga broken, ang mga confused, kag ang mga nablang mahambal naton nga grabe gid kapigado. Nga wala na gid sa kinabuhi diri sa kalibutan. The least of the least. Ginatagaan ina sang importansya sa aton Ginoo. Sa aton diya sa kalibutan, ang mga wala-wala ginabaliwala na gid. No? Dapat malain gid ang attitude ta, especially kung nagasunod kita kay Jesus Christ. So ang napulo ka mga roon, mga gin-outcast ni sila sang sosyedad. Kag ini siya pinakanubo sa sosyedad ang mga roon. Kay wala gani na ginapalayo na sila. Kay higko ang tanaw sa ila. So muna nga pinakalist sila. So ano nga leksyon nga makuha naton dire? Number 1. Ang Ginoo ginatagaan niya importansya or ginapasidunggan niya ang pagtuo. Paghambal sang Ginoo sa ila, lakat kamo sa pari. Ipakita ninyo. No? Nga aamo to ang ginhambal sang Ginoo kay in the Old Testament sa daan nga kasugtanan ang tanan nga nag-ayo ginapakita na sa pari kay tungod nga siya ang ma-proclaim as a witness. No? As a witness kay ini siya nag-ayo tungod sa Ginoo. Number 1 ina. Na number 2, pag step ni mo nga makadto ka sa pari, wala ka pa nag-ayo, faith ina. Pagtuo. Nakuha nyo? Wala mo pa ma-receive, pero sa imo tagipusoon, ara na. Nagbaton ka na sang milagro. Nagtuo ka nga maayo ka. Ano gani? Nagpadulong ka sa mga pari. Sa pagpakita, pagpresentar sa imo kaugaligon, arigin ayo ko sang Ginoo, sang Dios. So faith, God honors faith. Amo nang pinaka-una gid. Wala man nabutang sa kuan nga may ano blang ila pagtuo. Mataas bala, madamo ila pagtuo, di dutay ang ila pagtuo, wala tay kay balo. Pero nag-act lang sila, nag-step sila in faith sa pagtuo para ipakita nilang ila kaugalingon sa mga pari nga nag-ayo sila. No, hambal gani sa Hebrews, and without faith, kung wala pagtuo, imposible nga ama-amuma naton ang Ginoo, ang Dios. Kay dapat kung kita magkadto sa iya, may pagtuo gid. Ilabi na karon, no? Ilabi na karon sa sininga lugar, sa sininga sitwasyon naton nga grabe gid ang nagakalatabo ang sitwasyon. So mabalik ko to sa isa nga nagbalik siya lang gid isa mga utod. Pagkaibalo niya nga nag-ayo siya, out of the gratefulness ang iya tagipusoon.
pagpasalamat, nagbalik siya sa Ginoo. Amo man sa aton, ari na lang mga utod. Panumdumon ninyo subong sa inyo kabuhi. Nga ara ka mo sa pinakamaidalom sa inyo kabuhi. Nagamasakit ka mo, wala ka mo inugbayad, mabulagay ka mo sa imo bana, asawa, kabataan. Pinakaluwes, down na down ka, depressed ka pagani. Nangamuyo ka? O nagpasalamat ka? Panunduman nyo. Panunduman nyo ang nagligad sa inyo kabuhi. Was there a time, may tiempo sa inyo kabuhi, na pinakanubo, gid. Amo na. Nga agi na pahambal ko na sa inyo. Kay nag-ayo ka mo. Na-restore in your relationship. Nakabayad ka sa bill mo. Tungkol nagpangamuyo ka. Gani, with that, dapat naton pasalamatan ang Ginoo. Tama? Pakakatabing Ginoo, bi. Pagpasalamat, gid mga utod, ha? Importante, gid na. Okay, number 2. God appreciates gratitude. Gina-appreciate gid sa Ginoo ang pagpasalamat sa aton. Ginapakita ni Jesus ni. Ka-remember ka mo sa hambal niya kay sa ano ni Lazarus, no? Hambal niya, nagpasalamat siya. Maski wala pa naayo si Lazarus. Ang iban to that time, panungduman nyo blara ka mo sa kuiba, wala ka mo ka-expect kung anong matabo. Basta naghambal ang Ginoo nga, salamat amay. Tapos nagwa si Lazarus sa kuiba. Sa akong mind, ginapanumdum ko siguro may nagdinalagan gid. May nagdinalagan gid mga utod. Nainumduman ko may isa ka storya sa Africa na may uso dito, may masakit nga temporarily gaka-stop ang heart mo bala. Hindi ko kakakuan kung anong masakit na. Basta na-stop ang heart niya, may outbreaks ng something disease, ma-stop ang heart mo, ti ilubong ka dayon. At that time, ginbutang siya sa ganin ang ginabutang sa patay? Ha? Lungon? Coffin bala? Ha? Lungon, no? Ginamyang siya sa lungon. Mga utod, hindi pa dali lang, ginbutang siya sa lungon. Pagkahapon, hindi, nagatilipon ang mga tao, nagalamay na. Mga utod, gulpi lang nagmuklat. Kag nabanaw siya, no? Nalipat ko sa disease nga kwan. Nagdinalagan ang tanan. Nagdinalagan sila mga kalaw. Ara sa YouTube, tanawan nyo bala. So grabe gid, no? Ina-imagine ko lang pagguwa nila sa Lazarus that time. Pagpasalamat sang Ginoo, naputos pa siya sang wrapping clothes, no? May ang ila patay sang una, ginaputos na nila. So ginakuan ko nga, nagdinalaga ng iban, pero nabuhi ang patay. Pinaagi sa kay pagpasalamat ni Jesus. Okay? Every time magpasalamat kita sa Diyos, may spiritual nga aspeto na nga matandog naton ang tagipusoon sang amay. Liwaton ko ha, kay importante ni mga utod. Every time magpasalamat ikaw, maski mabudlay imo sitwasyon, kabudlay imo ginaagyan subong. Every time magpasalamat ka, ginatandog mo ang tagipusoon sang Dios. Tuod-tuod gina. Gani isa ina ka oportunidad mga utod sa pagtandog sang tagipusoon sang Dios. Amen. Hindi ina nga time nga ma-offend ka sa Diyos, sa Ginoo. Lord, nga ginapagi mo ko siniman. Kabudlay. Hindi ko agwanta, Lord. Hindi magreklamo. Kundi magpasalamat nga nag-ayo ka na. Okay? Sige. Third, giving thanks. Pagpasalamat. Hambal diri sa Thessalonian, give thanks in all circumstances, for this is God's will for you in Christ Jesus. Every time magpangamuyo kita, ang pangamuyo ta dapat according to the will of God. Let your will be done on earth as it is in heaven. Di ba? Ara naging tudlo na si Jesus aton. Hindi magpangamuyo nga hindi according sa will sa Ginoo. Okay? So for example, may nainitan ka nga tao, Lord, nainit ko na sa iya
sa trabaho, Lord, pwede na siya pa-resign nun. Hindi ina-will sa Ginoo. Hindi ginamatabo. Lord, kaya every time makita ko blang boss ko, Lord, bukal ang dugo ko. Lord, pwede na siya isaylo na lang. Hindi gid na matabo. Base ang Ginoo naghambal sa imo. Base ang may problema, hindi ang boss mo. Base ikaw ang problema. Mabudlayan ka, rebelde ka, rebellious ang nature mo, rebellious ang spirito mo. Hindi ka gusto mag-submit. Makita mo lang ang tao nga humble, no? Kaya even sa church, dapat kahibalo siya mag-submit. Anong submission? How? Maski daw galangot pa may nakita ka pa nga hindi amo, pero ang ginhambal sa imo sang nakataas sa imo, amo ni, tumana lang. O kuwato biyan ng kape, nano di, pag panilhig di. Ng mga utod, ano bilang spirito mo? Rebelde ka? Mareklamador ka? Buwas, ari plug ko ba, si malipatan ko karon. Although i-announce ko ni, masugod ang aton 21-day fast. No? Ano ning fast naton? Fast from? Complaining. Wala samot lang, sino de gina-challenge ko kamo mga utod. Hindi magreklamo, sugod buwas. Alas 12 sa kaagahon. Ha? Subong, tuduhin nyo na reklamo, subong. Paayaw ka mo reklamo, subong adlaw. Kay karon sa alas 12 sa gabi, hindi na ka mo pwede magreklamo. Astagit sa December 4. Amen! Mo na iyang nami. Lakpakan tang Ginoo. Ay, gina-challenge, sugid ka mo mga utod, ha? Tilawin nyo. Da nyo makilala kung sino ka mo. Kung ano ka mo. Deserving bila ka mo sa Ginoo o hindi. Dra mo makita, Lord, wala, gid ko gali. Hindi ko gani katuman sa imo. No? Sa imo nga kagamay nga sugo. Sige ha. Sige, karon padayonon ko na, may ihambal pa ko regarding sina. Okay, sige padayon ta. Giving thanks sa tanan nga sirkumstansya. So paano ang pamangkutanon karon? Paano kita maghatag sang pagpasalamat kag ma-maintain naton ang attitude naton nga grateful kita sa tanan nga sitwasyon sa aton kabuhi? So mo na nga aton pagatun-an sini nga season. Okay. Ma-close ko diri mga utod. Lipot lang ning akon kuan na. May 5 ako nga ginbutang diri kung paano ang praktikal nga pamaagi sa pagpasalamat sa Ginoo. Ginatun-an naton mo ang attitude of gratitude, ang pagpasalamat ginatun-an ini. Hindi ni siya natural nga nagaabot sa aton. Dapat i-count naton ang tanan naton nga blessing. Count your blessings. I-count nimong mga tanan nga goodness. Ang isa ka tawo nga diskontento sa kabuhi niya, ang ginatanaw ya lang ang kalainan nga nagaabot sa iya. Giwat ha? Ang isa ka tawo nga diskontento, wala contentment, maski ano nga kwarta nagasulod, maski ano nga kaaya-ayo ang gasulod sa iya kabuhi, do hindi siya kabalo magpasalamat. Nga kay attitude ginakuha na mo, ginakount mo dapat ang kaayo. Pabayin, pariyo man bala sa relationship mga utod, sa imo bana, asawa, kabataan. Ano ginatanaw mo every time matubang mo asawa mo, bana mo? Ang iya kaayo o iya kalain? It goes both ways ha. Ang bana sa asawa, kaasawa sa bana or kabataan. Kay wala sang kaayo, sang kahimtang, sang paghidait sa isa ka panimalay, kung ang pirmi makita sang isa kag isa ang kalain. Sang isa kag isa. Tuod na. Hindi mo na makita ang kaayo niya. So sugod buwas, ang tanawon lang naton, ang kaayo sang aton mga kapamilya, mga friends naton, hindi pagtanawa ang ilang weakness, kay ikaw umuman. Tama? Hindi ka perfecto, utod. Ako hindi perfecto, kamo hindi perfecto, wala sang perfecto diri. Ang perfecto among Ginoo. Amo gani nga ara kita sa iya dapat, permi. With that attitude, nga looking at yourself, nga hindi ka perfecto, makadevelop ka karon. Lord, gali no? Pasawara ko.
Magpasalamat na lang ko. Okay? So number 1, practical way of thanking God daily. Kanami bala mga utod, ako gina-practice ko ni, bago pa ko nga Christian sa una, years ago, keeping a journal. Sino sa inyo diri ang nag-keep sang journal? Wala? Ay, nami, mayari. So, gina-encourage ko kamo, notebook, pila laman notebook man, 8 pesos, 10 pesos, mas 20 pesos pa na, bakal ka notebook. Tapos, everyday, sa bago ka magtulog, baliki ang adlaw. Halin sa pagmata mo sang aga, hasta sa pagtulog mo sa gabi, Lord, anong dapat ko pasalamatan subong adlaw? Ano ang dapat mo pasalamatan sa Diyos subong adlaw? Isilista. Ay, nakabaton ko sang promotion. Ay, intagaan ko sang amuni. Uy, nag-greet sa good morning sa akon ng kwan. Isipa. Hindi iya paglista ang mga malain nga natabo. Kaya gine-develop tani mo. Nakuha nyo ko? Ilista ang mga, by writing it down, hindi lang nga sa utak mo, kay malipatan mo na mo. Kung may journal ka, mabalikan mo, kag maisip mo liwat ang kaayuhan sa Ginoo sa imo kabuhi. Nakuha nyo? So mabalikan mo, kag maisa-isa mo, gid ma-internalize mo, ay kanami ang bata ko nanilhig. Ang bang akon bana ay na-miss akahoy. No? Mga blessing nga gamay-gamay. Hindi na magtanaw sang dakuan ay. Para ma-appreciate mo ang kabuhi. Okay? So maski ano ang blessing nga baton mo, sa pagsulat pa lamang, gina-acknowledge mo na ang kaayos ang Ginoo sa imong kabuhi. Amen? Sige. So kung ikuan ko ni next week ha, kung sino sa inyo nag-journal ha. Ang maski na lang sa putos na lang sang sa putos sang ibos isulat ninyo. Remember ang aton pagtulunan paano mag-develop sang attitude nga gratitude. Gina-develop ini. Okay. Develop a daily rhythm of thanking God. Ano ni siya man? Paminsaron ta ang kaayo, ang paghigugma sang Ginoo sa aton kabuhi adlaw-adlaw. Adlaw-adlaw. Maski kung sabi ma-overwhelm kita, ay problema naman sa ang boss ko, may ginhatag sa akon nga proyekto, hindi ko ni kaya haw. So ina pa lang, overwhelm ka na? Anong mayong attitude sina? Lord, salamat kay ari ka sa akon. Mabuligan mo ako sa pagtuman sini nga proyekto. Nakuha niyong buot ko sing ganon. So kung may kabudlayan gali sa aton kabuhi, pasalamat dayon. Tublang hambal kay na pasalamat nga wala mo pa ma-receive. In that way, ma-develop mo ang imo nga attitude. Nagapasalamat ka maski wala mo pa nabaton. Kaya ang Ginoo, makita niyang heart mo. Kag mahibalaan niya nga ini nga tao, maayo gid magtan-aw sang maayong kabalaslan. Okay? So it is good to praise the Lord and make music to your name, O Most High, proclaiming your love in the morning and our faithfulness at night. Amen. Every time ang kaayos ang Ginoo, ara gid sa aton. Ang problema, hindi kita kabalo magtan-aw. Ang kaayo ya sa Ginoo, wala na yan naga-change. Wala nagabago. All through the day. At kita ang problema, mga utod. Ako kag ikaw. Ang problema, hindi ang Ginoo. Kaya pinagi sa pagtanaw sa kinabuhi mo. No? Like for example, ang prayer. Ang pagpangadi gali, gina-agree ka sa Ginoo, sa butang, nga nahatag niya na sa aton. Ang kaayuhan, agreeing to the will of God. Kabalo man kita kung anong maayo, kag kung anong malain. So hindi na pagpangamuyo ang malain. Ang kaayo na. Amen? Amo na, agreeing to the will of God. Malimit ko daan, kid may madalom pa na, pero hindi tanay pagpagamo sang kwan. Hinahinayon tani. Number 3. Ari mga utod, nabutang sa Salmo 119 verse 164, hambal diri, 7 ka beses kada adlaw ginadayaw ko ikaw. Grabe no? 7 times a day I praise you. Abi pa mangkuton ta kamo. Sa isa kadlaw pa pila ka ta magdayaw. Sige ako kisa ka malipat mo ko tuod.
Ano pa sa gabi, pagpangamuyo, matugtulog na lang, amon pa lang pagdayaw. Pero nahambal sa salmo, 7 times a day. Gani kung seryoso ka mo sa pagdayaw sa Diyos, sa pagpasalamat sa iya 7 times a day, butang ibi alarm ang inyong mga cellphone. Nga pag-abot sang alas 12, uy, nag-alarm. Ay, pasalamat ko. Lord, thank you. Pag alas 3, uy, thank you, Lord. No, para ma-develop mo ang habit of thanking God. No? Pagpasalamat. Kaya wala na dirigin butang sa psalmist kung hindi na importante, magpasalamat sa Diyos 7 times a day. Which brings me, kung may topic pa, brings me to the fourth. Forgive those who have hurt you. One time, si Jesus, nagapanglakaton, upod sa iya mga apostoles, sa may disipulo. Namangkot si Pedro sa iya, Lord, kapila bala kami dapat magpatawad sa nakasala sa amon? 7 times? 7 lang ka beses? Pagkatapos ng 7 ka beses, anong matabo? Silya elektrika. Hindi. Hambal sa Ginoo, 70 times 7. Meaning, unlimited. No? Hindi hindi mag-focus sa 70 nga number, kag times 7, hindi. Ang botsing ano lang sina, unlimited, wala sang katapusan ang pagpatawad. Aber. Dapat ka magpatawad. Aber. Kay tungod, nga ikaw, ginpatawad man. Nga dapat hindi ka angay nga patawaron. Kaya hindi ka kabayad sang imo sala. Na-realize na naton? Gani, tungod kag bangod, ikaw ginpatawad sang Dios, amo man patawad, i-extend ang forgiveness sa iban. Yes, kabudlay. Pero ang kabudlay sa feeling mo na, sa emotion mo na iya, ang kabudlay. Pero ang kapatawaran, ang forgiveness is a decision. Decision. Ma-follow lang na iyang imong emotion. So, meaning, gin-scam ka. Ang nakascam kay sa imo, ang mas malain pa kay best friend mo, for example. Di ano karon malainay na buot nyo? In your mind, wala galain pa buot mo, pero sa imo, kahuna-huna kag hinahinayon mo, sige, ipatawaron ko na lang na siya. Paina lang na. Kaya ipatawad mo ko sang Ginoo. Anyway, ano lang na, kwarta lang man na. Or ano man na, may Ginoo, ano sa sakon, wala naging uli. Tama? Diri lang na. Pero dapat ang Ginoo ya gatanaw sa imo, gatanaw sa aton. So pagpatawad, decision. Although siyempre malain pang buot mo, pero in your mind nag-decide, sige patawaron ko na lang Pero mabugat pagyapon. Nahinay. As time goes by, mupagamagan nga gamagan ang kapatawaran. Amen? Nan. Forgive those who have hurt you. Kabudlay to, mga utod. Nagyan ko kag hindi at that time nag-question pa ko sa Ginoo, no, kay wala pa ko kabati sini nga teaching at the time. So ang Ginoo direkta nagkuan sa ako, nag-confront sa ako about forgiveness. Kabudlay gid, especially kung wala may naghambal sa imo, may nagatudlo sa imo, direkta kasi ibaw kabudlay mga utod. Mas mabudlay lain subong inambalan ko kamo, so na, in a way, in principle, nakuha na ninyo. All you have to do is apply it in reality. But in time, as you look sa kaayuhan sang tao, hindi na pagtanawa ang iyang weakness Kaya mo ganin ni ginatanaw ko man lawas ko nga, damo man ko sang hindi ginmayong bakatasan ko. Malain man ko nga tao. Ginpatawad lang ko sang Ginoo. Ano pa nga in accordance sa ginatudlo sa aton Ginoo, papatawad na lang ko. Amen? Sige. Kaya hindi kita kapasalamat sa Diyos. Hambal gani, may verse of scripture, no? Mag-offer ka sa imo nga offering sa Ginoo. Kung may tao nga na-offend ka o naka-offend sa imo, baliki, ibili na imo halad. Baliki siya ka magpangayo sang kapatawaran. Nabasahan nyo na?
Kaya hindi kita ano sa Ginoo, Lord, forgive me. Kung ikaw mismo wala kaya kapatawad. Budlay na mga utod. Unahaan ay patawad, kagkadto sa Ginoo kang magpangayo sang kapatawaran. Okay, sige. Mag-close ta. Ari mga utod, listen to worship music to prompt your thanksgiving. The other day, baka na mo problema sa opisina mga utod. Wow, ang hinimo ko, pinangsira ko tanan ng mga workbook. Tapos impandar ko ang YouTube. Nangita ko sa isa ka praise song. Pinakanamian ko that time. So, ginpatukar ko. Sulit-sulit. Siguro isa ka oras. Amo to, na-lift up ang ako ng espiritu. Powerful bala? Tilawin nyo bala? Isa lang ka song. Sulit-sulita. Kag mag-focus sa Ginoo. Effective gidya kayo mga utod. No? Subong ni, para ma-remind kita sa iya kayo, ang aton nga carrier song. Ano ang aton carrier song? God is so good in Ilonggo. Ang Diyos maayo. Tuman, hindi lang kayo maayo, kundi tuman gid kayo. Nga amo ning aton carrier song. Kay hindi kita hindi kita kapasalamat sa iya kung hindi naton ma-realize, kag ma-acknowledge, kag makilala siya, nga siya tuman gid ka ayo. Amen. So sa sina mga utod, nagahope ko, kag nagapaano ko nga, I hope nga nagahinay-hinay kita sa sininga season of thanksgiving. I-develop tagid na nga attitude, pagpasalamat. Maski anong imo sitwasyon, it doesn't matter. Kaysa Ginoo ang balgani, you are seated at the right hand of the Father in the heavenly places. Buti nga nun sina, yes, ara kada kapungko. Pero sa pananawan, ang posisyon mo sa Ginoo ato ka sa langit, kapungko, tupad kay Jesus Christ. Do you know what that means? Do you know what that means? Meaning to say, it doesn't matter ang imo ginaagyan diri subong. As long nga nagapungko ka dito, tupad ni Jesus in the heavenly places. Amen? Sige, duko ta ka pangamuyo. Amay, ikaw nga nagauyat sang amon kabuhi sa imo mga palad. Ikaw nga palabing mataas nga Dios nga makagagahom sang tanan. Nakita mo ang tagsa nga kabuhi diri subong sa lugar ngani. Nakita mong ila tagipusoon paano sila magpasalamat sa imo, Lord, tudloi pagid kami. Nga mas maayo pagid, mas tampad pagid. Mas amuma ka namon sa amon pagpasalamat sa imo, sa amon kabuhi. Ginoo, ining oportunidad talagsa lang nga makahatag kami sang amon pagpasalamat maski amon ginaagyan kabudlay. Busa nga buligi kami. Naghambal gani ikaw nga sa sininga kalibutan maagigid kita tanan sa kabudlayan. Wala siya naghambal nga hindi na kita mag-agi sa kabudlayan. Pero ang ato yung gina-assurance lang nga hindi ko ikaw pagbayaan. Hindi ko ikaw pag-isikway ara gid ako permi sa imo tupad. Sa tubtob sa katubtuban. Hindi ko ikaw pagpabayaan. Buligan ko ikaw nga madala mo ang imo sitwasyon. Nga ma-overcome mo ang imo problema. Nga makapadayon ka sa pagdayaw sa Ginoo. Initanan, ginapangamay namon sa amon Ginoong Hesus nga si Jesucristo. Amen. Plakpakan tang Ginoo. Sige, sa makomunyon kita anay. Kanta ta. Napapasag ako, kag tanan nga nahari. Labaw sa natura, kag tanan nga ginto.
pasamanggan sang kalibutan. Hindi matakos, ikaw ang Diyos. Ginalansang, ikaw ginlubong, nangin matay, amon ginsikway, parehas ang rosas gintapakan, nagsakripisyo ka, kagako ginpinsar mo. Sa kada tion nga mag-ambit kita sang komunyon, ginanumdum naton, ginabutang naton sa aton panumduman ang kaayo sa Ginoo, ang iya kabuhi, ang iya pagsakripisyo, ang iya pagpakamatay para sa aton sa krus. Even ang iya pagkabanhaw, hanggang pagkayab liwat sa langit. Tanan ini gina-acknowledge naton, ginabato naton sa aton kinabuhi. Ang kaayo niya, ang walang tupong nga kaayo. The goodness of God sa aton kabuhi. Every time mo communion kita, ginabaton ta siya. Nga siya lang gid ang nagapanag-iya sang imo kag akon nga kabuhi. Gani subong nga adlaw ang pangamuyo ko nga i-recommit naton kabuhi sa iya. Lord, Ginoong Hesus, ang akon kabuhi para langgid sa imo. Hindi na ini makuha sang kaaway. Lord, hindi gid ako pagpabayi nga makuha sang kaaway, kay ara gid ko sa tunga sa imo palad. Kag ang tanan nga ara sa tunga sang palad sang Ginoo, wala sang may makakuha. Imo lang gid Ginoo ang kabuhi ko sa sini nga kabuhi kag sa next nga kabuhi. Amen. Sang nagakaon sila, si Jesus nagkuha sang tinapay. Kag pagkatapos ini, nag-bless siya, kag gintunga niya ini, ginhatag sa mga iya hintutunan nga nagasiling, kuhaan ninyo kauna kay ini amo ang akon lawas nga pa hatag para lang sa inyo. Duhatoy niyo sa akon handumanan. Kaunon ta, mga utod. Labaw pa sa gahom, kag tanan nga hari. Labaw pa sa natura, kag tanan nga gintuga. Labaw sa kaalam, kag pamagi. Yara ka antes ang Henesis. Labaw sa ginarian, labaw pa sa trono, labaw pa sa tanan nga katilingalahan, labaw pa sa manggan sang kalibutan. Hindi matakos, ikaw nga Diyos. Kag nagkuha siya sang kupa, sang bino, yung panghatag niya sa iyang mga gintutunan nagsiling, ini amo ang akon dugo. Ang dugo sang bag-o kag wala katapusan nga kasugtanan nga katipan. Ini pagaula para sa inyo. Kung sino magbaton sining sang akon dugo, maluwas. Buhatan ninyo ini sa akon handumanan. Inumunta. Amay, salamat gid Ginoo, ari naman kami liwat sa imo tubangan. Nagarecommit sa amon nga kaugalingon nga lawas para lang gid sa imo. Do what you will, Lord, sa among kabuhi. Ginahalad namon ang amon kabuhi para lang gid sa imo. Initanan ginapangamuhi namon sa ngalan ni Kristo Jesus nga among Ginoo. Amen. Plakpakan ta Ginoo. Good
Good morning. Dalayawon gid ang Ginoo. Oh, yes, Lord. Sa siningation, mga hatag naman kita sa aton ikapulo kag halad. Basahon ko sa Lucas 6 verse 38. Magpanghatag kamo sa iban kag ang Dios maghatag man sa inyo. Kag ang hatag sa inyo na sukob sing maayo, nadasok, nauyog kag nagaawas-awas. Ang Dios magabutang sini sa imo sabak. Ang iya ginagamit nga talaksan para sa iban, amo man ang talaksan sang Dios para sa inyo. Ang motibasyon naton sa paghatag, amo ang dako naton nga gugma sa Ginoo. Gapasalamat kita bangod sang iya nga kaayo, kagatutom sa aton kabuhi. Gani mangin maalwan kita sa paghatag, kay ang Dios mangin maalwan man sa aton. Mga muyo kita. Amay namon sa langit, ginadayaw ka namon. Salamat sang imong nga pulong. Salamat sang siningation nga makahatag kami sang amon ikapulo kag halad. Ginoo, ikaw gid ang magpakamaayo sini. Kasatag-satagsa man sa ilang paghatag. Kag ini magamit sa mga buluhaton diri para mahimaya gid ang imong ngalan. Ginoo, ginabalik namon sa imo ang pagpasalamat sang kabuhi nga ginhatag mo sa amon, bangod ikaw lang gid Ginoo nga amon Ginoo nga nagatatap sa amon kag nagaprovide sa amon tanan nga kinahanglanon. Salamat gid kag ginabalik namon sa imo ang tanan kadayawan sa ngalan ni Jesus nga atong Ginoo kag manluluwas. Amen. Kung handa na kamo sa paghatag, pwede na kamo kapalapit sa aton box. Salamat. Ang Diyos maayo, tuman ka maayo. Ang Diyos maayo, maayo sa ako. Sige. Announcement, no? So masugod na ang aton 21-day reading sa buwas, Nobyembre 14. Sa din naton ini makuha ang aton reading. Kung ara ka mo sa Facebook, pwede ka mo ka-subscribe ka-connect sa Facebook page ng His Life Ministries. His Life Ministries, no? Ara na, pangitaon nyo lang. Kag mag-like, kay ma-connect na ka muna dayon. So every day, kada adlaw, sugod buwas, ipa-publish naton ang reading. Ano ning reading? Balasahon ini mga utod nga mapalamalandungan naton kada adlaw for 21 days. Paano magpasalamat sa Ginoo? Paano magpamalandong sa iya kaayo? Kag paano nga hindi kita magreklamo? Tandaan nyo, hindi magreklamo. Ako man ginaano ko blang lawas, ko gina-condition ko. 21 days to kalawigaw. Pero himuon ta na mga utod. By the grace of God. Amen? Binagi sa bala ang espiritu, buligan niya tanang hindi kita magreklamo. Patutulang ta. Patutulang ta bala. O, tanan kita na, wala ko, hindi ko exempted ka na kita, isa-isagid kita diri. So 21 day na siya. Pag ma-culminate ini sa December 4. Number 5, next is, ang aton nga Sunday worship experience, 5 lang ini mo Thanksgiving, 5 ka Sunday, starting today, up to the culmination sa Victory Sundays ta, sa December 4. So kung mahimo, hindi lang tatani absent. Para ma-develop tagid ang attitude sang gratitude, sang pagpasalamat. Okay? Kay kasayang. And next is, kung ikaw, may isa ka grupo, damong kakilala, kagusto mong mag-alagad sa Ginoo, invite mo mga kagrupo, kung mag-conduct ka sang life group. Life group, na lang mag-meeting, no? Cell group. Okay? Kung wala, hindi ka kabalo, kadto lang sa amon book table, may ma-assist mo to kung paano mag-conduct sang life group. Or pwede ka ka-invite sa ila. Puligibi kami sis, mga conduct sang, or brother, mga conduct sang life group, paano ini? Buligan kagid namon. Okay? Sige, and next is December 4, amo nang aton nga adlaw sa pagpasalamat or Victory Sunday, no? Dira naton ipakita
Hindi lang sa aton, sa kapariho naton, sa simbahan, pero sa Ginoo kung paano kita magpasalamat. Okay, sige. So with that, magtindog kita. Batol kita sang kaayo sa Ginoo, sa grasya niya, sa bugay niya, sa aton kabuhi, sa aton pamilya. Amay namon hindi gid ma-describe Ginoo ang amon ginabatyag sa imo subong. Kay gina-acknowledge ginamon, ginabato namon ang imo kaayo. Lord, sobra kay dia kaayo ya. Wala sa makatupong sa imo. Nag-iisa kag lang nga Dios nga maayo. Wala na sang iban pa. Ikaw lang gi Jesus ang maayo sa amon kabuhi. Gani Ginoo sa siningin naman nga simana, isa naman kasi mama, simana, sugod karon, buligi kami sa pagpanglakaton ukod sa imo. Buligi kami nga magpuasa kami sa pagreklamo sugod karon. Pagbuligi man kami paano magpasalamat sa imo, suno sa imo pagtudlo sa amon. And Lord, maski ang ginagyan namon do hindi maayo, may kabudlay, pero mapasalamat gid kami sa imo lang. Amen. The Lord bless you, the Lord keep you, the Lord make His face to shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance towards you and give you peace through the Lord Jesus. And all your people will say, Amen, Amen. Plakpan ta Ginoo. Mayong aga sa inyo tanan. Magpasalamat ta sa Ginoo. Ininadlaw, itugamo, hindi ako magreklamo. Kaysa imo, paglaom ko, sa kalipay mo, gadayaw ako. Nagkapasalamat ako sa mga ginagawa mo, sa gumba mo, ako kakalipay. Nagkapasalamat ako sa mga ginagawa mo, sa gumba mo, ako kakalipay. Iningadlaw. Ining adlaw, itugamo, hindi ako magreklamo. Help us, Lord. Kaysa imo, paglaom ko, sa kalipay mo, gadayaw ako. Magpasalamat. Nagkapasalamat ako sa mga ginagawa mo, sa gugma mo, ako kakalipat. Nagkapasalamat ako sa mga ginagawa mo, sa gugma mo, ako kakalipat. Sa natumba ako. Sa natumba ako. Pinuligan mo. Gingaan puso. Ginpatindog mo. Kagsasubong, ari ako, nagatungtong sa katutunan.